Sa number 8, election officers nga may himata nga mapapili, mahimo saylohon. Sa pagpasiguro sa transparency and accountability, mga election officer nga may mga himata nga magapapili ang mahimo nga iga reshuffle. Inisunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria. May pila na ka mga election officers suno sa iya ang nagpahibalo nga base may mga himata sila nga magapapili sa barangay kag SK elections. Parayon sa karon ng preparasyon para sa BSKE. Base sa calendar of activities naka-schedule sa September 8 to October 5 ang filings ng Certificates of Candidacy. Suno kay Ananoria, pagkatapos na sa filings ng COC, kag mapatod naman gid kung may himata nga nagpapili ang election officer nga nagapungko kag amo ang pagpatuman sa reshuffling sandigman sa approval ni COMELEC Commissioner George Garcia. Samtang October 22 to 31 naman ang campaign period. November 2 sining nga tuig naka-schedule ang pinilian. May mga EOs na may madalagan na relatives. Yes, so far, yung mga EOs kita nga na nag-disclose sa akon nga they have relatives who could be possibly be candidates. And I advise them nga hambalon inform kami diri sa provincial office, sa regional office, so that we can make the necessary steps nga possibly i-reshuffle sila in case nga there are relatives nga madlagan at kag maano lang nga delikadesa on our part nga to promote kami transparency, accountability nga elections nga proper. So just in case, no, i-recommend naman lang.